Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sport, kag entertainment, action, balita, Evening Edition. Karon ang inyo news team. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon Balita Evening Edition. Karong adlaw Webes, Agosto 18, tuig 2022. Akong inyong tag Balita Action Dale Salazar. Para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Bata sang alkalde sang Calatrava na lakip sa nadakpan sa bypass operation sa syudad sang San Carlos. Probinsya nagapreparar na sang molecular laboratory para makapatigayon sang test sa posible monkeypox case. Sa balita nasyonal, DSWD magapanagtag sa 1,000 4,000 nga ayuda sa mga indigent nga estudyante. Palasyo kag sugar stakeholders nagsugot nga mag-import sang 150,000 or metric tons sang kalamay. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This sponsorship is brought to you by Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib lang. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang
ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga ba? Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 11 kag karon sa lital-inasang mga balita lokal. Ginpahayag sang San Carlos City PNP nga wala sila nga drugs watch list ang bata ni Calatrava Mayor Marilyn Erang nga nadakpan sa bypass operation sa may Dalan Lozoriaga Barangay 6 sa may syudad sang San Carlos sa kagabi nga adlaw Miyerkules. Sunod kay Police Lieutenant Ruby Aureta ang Deputy Chief of Police sang San Carlos City PNP, wala nila ginalauman nga yara sa sulod sang balay ni Atienza ang bata sa alkalde nga si Nestor Era 40 anyos. Pagpathag ni Aureta nga target sang bypass operation si Chito Atienza 46 isa ka street level individual kag sado ani nadakpan naman sa bypass operation. Gain klaro man sang Deputy Chief nga isa lamang ka drug user sa era kag wala nagaduso o nagabaligya sang illegal nga droga. Nadakpan man sa mga operasyon si Rosalia Nimenzo, 60 anyos sang Barangay Suba, Banwa sang Calatrava. Nakumpiskar ang 13 ka sachet sang ginapatian shabu nga ginabanta nagabugat sang 15 gramos kag nagabili sang 102,000 pesos. Napaidalom na sa drug test ang mga nagkaladakpan kag ginapreparar na ang mga dokumento sa pagpasaka sang kaso. Wala siya sir sa attended nga target kay ang attended nga subject amo ni si Chito Atienza. But then kagabi during the bypass operation, dito kag naabtan man ni naton si Nestor Era Jr. kag upod man ini si Rosalia Nimenzo. Nabatian ang tingog ni Police Lieutenant Ruby Aureta, ang Deputy Chief sang San Carlos PNP. Patay ang isa ka Zumban sector matapos ginathang sa may tubang sa isang establishment o komersyal sa may Dalan Burgos sa Barangay 4 Banwa sang Hinigaran kay nasang aga Agosto 18. Ginkalang biktima kay Clint James Tomazar, legal ang edad, kag residente sang barangay Nauriu sa Banwa sang Hinigaran. Gitpahayag ni Police Lieutenant Colonel Neserato Sabado Jr. Hepe sang Hinigaran PNP, masulod na kuntani si isa ka balaligyaan si Tomazar sang gintiro sa isa ka bes sang sospek. Ginpahayag sa bando nga mahimo sundan sang sospek ang biktima kung nakuha gid lamang sang tiempo nga mapalapitan kag amo ang pagtiro. Nagaginhawa pa si Tomazar sang ginabiyahe padulong sa hospital apang ini ang gindeklarar nga dead on arrival. Nagpalagi naman ang suspect sa kay si sa motorsiklo nga nagaduag sang blue padulong sa norte nga bahin sang Banwa. Na-recover sa crime scene ang isa ka basiyo sang bala sang kalibre 45 nga armas at hanga. Ginpahayag sang hepeng isa sa ginatutukan sa kapulisan sa investigasyon ang aligasyon nga madamo sang karelasyon ang biktima. Sa ulo, close range. Identified namin suspect. Hindi pa natin makikilala pero ito may immediately na tumakbo, kayang Yamaha Mio 125 scooter. Nabatian si Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr. ang hepe sang Hinigaran PNP. Sa iban nga balita lokal, ginapreparar na sang gobyerno probensyal ang molecular laboratory sa Negros Occidental para sa pagpatigayon sang RT-PCR testing sa mga overseas Filipino nga nag-abot sa probinsya. Ni may kang tanan man sa ginakabalakan nga monkeypox sa virus. Sunog kay Provincial Administrator Attorney Rifano Diaz II, ginpabalo na ang Research Institute for Tropical Medicine o kon RITM nga nakahanda ang Negros Occidental sa testing kag pagpatuman sang guidelines o kon protocol sang Department of Health. Ginpahayag ni Diaz nga may mga health personnel man nga ipaidalam sa training kung paano amumahon na mga ginapaidalam sa testing pati ng pasyente nga mag-positibo.
Preparar naman ang Cadiz City District Hospital Isolation Facility nga sarang makaakomodar sang tubtub 90 ka mga pasyente. Ang molecular laboratory sa Negros Occidental ang nahamtang sa may banwas ang Valladolid kag sa may syudad sang Silay. Ang RITM among unang monkeypox testing lab sa Pilipinas matapos ma-record ang unang kaso nagligad nga Hulyo. So ang atola ni nga obrahon is to acquire the test kits naman specific to monkeypox and to capacitate sa aton nga mga employees who work in our molecular labs para kabalo sila nga paano mag-handle sa samples ka mag-conduct sa testing sa aton nga samples from possible monkeypox nga mga pasyente. Nabatian ang tingog ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II. Sa dugang pang balita lokal, nagaupod ang Confederation of Unity, Recognition and Advancement of Government Employees o courage sa protesta nga ginapatigan sa pila ka mga empleyado sa gobyerno agod pamatukan ng House Bill No. 12, an act right-sizing the national government to improve public service delivery. Sunod kay Courage Negros Occidental, Secretary General Danny Alcoriza, hindi pabor ang ilang grupo matapos na ibaluan nga prioridad sa administrasyon ang right-sizing nga ginfile na ni Congressman Romualdez Marcos kagiban pa bago sa tiyon nga mahimo ining ngalay mangintunaan sang mass layoff sa mga empleyado sang gobyerno. Nagapanawagan man si Alcoriza sa administrasyon ni Presidente BBM nga ibasurang House Bill No. 12 sa baylo ipatuman ang 25,000 pesos nga saka sa sweldo sa kada bulan kag regular nga trabaho para sa mga empleyado sang gobyerno. Samtang ginlansar sa bungad daw Webes ang Pinas Lakas DOH vaccination drive sa may Carlos Silado Memorial State University o KAMSU sa campus sa may barangay Alhisa, syudad sang Bacolod, Kinasangaga. Ginpayag ni DOH 6 Regional Director Adriano Subaan handom sang pamunuan sang DOH nga matapos ng pandemya sa labing madaling nga panahon. Ginpayag sining aluwag sang DOH Regional Office 6 nga mabakunahan ang 90% sa mga senior citizen kag masobra 50% naman sa general population na matagan sang booster shots. Nagapangabay man si Subaan sa mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental nga magpadulong sa mga vaccination area para sa libre nga bakuna. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:17. D3 Biofood Supplement makaaksyon ang natural nga antimicrobial agent kung sa Action Radio number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko rin ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-ibo sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulangati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antofina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Tiding. Tapos ano may nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako. Leader!
Meeting! Meeting! Uy! Meeting! Bangod sa nagluntan nga kudita sa What is the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolodons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter na mga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado dire. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver, to entertain sang mga listening public, mga listeners, kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man In the national arena, Aksyon Radio Bacolod received various recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Aksyon Radio Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawan Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Aksyon Radio Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely Aksyon Boy Duran, Aksyon Fred Salanga, and Aksyon Eddie de la Fuente. Aksyon Radio Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. La Salle, Bacolod. Action Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day kung paano kami makadeliver din sa gusto, hindi lamang sa balita, kundi inang real public service nga mong mahatag sa among matang. And above all, yan Action Radio Bacolod, ang among commitment hindi lamang sa news, hindi lamang sa public affairs program. As head of the Operation Tulong Task Force, madamo kita sa nabuligan nga nagakinahanglan sa financial support, mga naga-hospital, nga way sa inyong bayad, paagiman sa bulig sa among mga listeners. Nabuligan nato nina sa mga medical mission kag other programs sa idalom sang Operation Tulong Task Force. Damo kagin ma-learn sa miska sa ano nga butang, no? Miska sa mga physical, emotional, nangin sa mentally, mga panghuna-una, naghatagid sang kinaalam ang Action Radio. Kagamuman, mabinuligon gid sila. Kay kadamo, gid sang mga ginhatag nila sa amon, nga mga pagpakamaayon, o nga halin sa Ginoo. Sa nagapasalamat kami sa Ginoo, nga gingamit gid ang Action Radio sa amon nga kabuhi. Happy 53rd anniversary sa Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Action Radio Bacolod has always been a part of every Negrense and Bacolodnon's life ever since its foundation and up to this very day. Trust that we will continue this journey with you and your family from sign on to sign off.
Action Radio number 1. Thank Action Radio number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang Magapanagtag ang DSWD sang financial assistance sa mga indigent nga mga estudyante sa kada Sabado tubtob Setyembre 24. Sa Palace Briefing subong Webes, ginpahag ni Secretary Erwin Tulfo, 1,000 pesos ang ihatag sa mga elementary students, 2,000 pesos sa mga high school students, 3,000 para sa mga senior high school students, kag 4,000 naman para sa college students so kung nagakuha sang vocational courses. Ginpahag ni Tulfo nga tubtob 3 ka mga benepisyaryo sa kada pamilya sa sining nga programa nga nagatuhing mabuligana ang mga indigent nga mga estudyante sa Pilipinas. Ang DSWD Central Office ang magabukas las 7 ng aga samtang mga regional, provincial kag satellite offices naman ang magabukas las 8 sa aga. Ang mga luyag mag-avail sang sining nga ayuda ang nagakinahanglan nga magdala sang enrollment certificate kag school ID. Gingklaro man ni Tulfo nga bisan mga benepisyaryo sang 4Ps ang kwalipikado man sa sining nga programa. Nagalaom si Tulfo nga ang mga indigent lamang ang magapila para sa ayuda kag hindi ang mayara sang ikasarang. Sa iban nga balita national, nagsugot ang palasyo kag ang sugar industry stakeholders sa ginaduso nga pag-import sang 150,000 metric tons ng kalamay bangod sa naganubo nga supply sa Pilipinas. Sang Webes so konsubong adlaw ginpahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ngayon nga proposal ang gintalakay sa pagsinapol ni President Ferdinand Marcos Jr. kaupod ang sugar industry stakeholders kagabi Miyerkules. Si Senate President Juan Miguel Zubiro nagtambong man sa mga meeting nga mong una nagpahayag nga base sa konsensus maga-import ang Pilipinas sang 150,000 metric tons ng kalamay. Ginpahayag ni Cruz Angeles nga iyan na ginakumpirmar ang kadabuon sang kalamay nga iga-import pero wala pa mahibaluan na kung sano ini matabo. Una naging pahayag ni Marcos nga ang Pilipinas ang posible mag-import sang kalamay sa bulan sang Oktubre kung magnubo ang supply sa Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time las 6:27. Sa katapusan nga balita nasyonal, magahimo ang Department of Migrant Workers o kon DMW sang white kag blacklist sang recruitment agencies base man sa ilang pagsunod sa recruitment standards kag principles. Suno kay DMW Secretary Susan Ople, ang whitelist ang paggalakipan sa mga hensya nga nagapakita sang consistent kag strikto nga pagsunod sa patas kag ethical nga recruitment standards and principles nga makagiya naman sa mga OFWs kag foreign employers. Suno kay Ople, ang blacklist naman ang pagalakipan sa mga foreign employers kag recruitment agencies nga blacklisted pangon sa recruitment kag labor violations lakip ng severe exploitation kag pag-abuso sa mga OFWs. Sa karon gina-finalize na sang DMW ang listahan sang blacklisted employers kag gini ang posible ma-publish sa masunod nga semana. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:28. Life Extension Coffee Mix mga kaaksyon ang pinakaunang ready to drink. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na Time na 6:30. Inyo na batian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes, Agosto 18, 2022. Sa liwat akong inyong atag balita, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio number 1.